Liga sa tak ng alas 4. Maulanon nga hapon sa inyo tanan. Para budabong ang mga lugar diri sa Negros Occidental ang naka-eksperyensya sa mga hapon sa nga pagtupa sang ulan, isa dira ang syudad sa Bacolod. Kainasang nga nagpadulong kita sa maya syudad sang Silay. Ang silagin na bundakan man sang ulan. Paglabay naton sa syudad sang Talisay, ulan man. Pagsulod sa Bacolod, ulan gihapon. So como maulanon ang panahon, nagyari kita sa kasisidmon mga kaaksyon, mga drivers naton. Halong-halong lagi sa pagmaneho, bisan gani hindi mga drivers, bisan na mga nagapalang panglakaton naton nga mga kaaksyon sa kilid sandalan, halong man kay basikon magadanlog kamo. Labi na sa ginaagyan ninyo nga hindi simentado. Nasa balita, nasa aksyon. Yari kita sa pizza 11 na, ika-2 ining Huwebes sa bulan sa Marso tuwig 2021. Kamusta ang industry nga katulugon sa mga hapon? Ay Huwebes, basta Huwebes, masako-sako ang trabaho sa ato sa mga ka-aksyon. Para sa mga standby, nga waay man sa obrahon, panimo ko kag pabantay, kamusta man kamo dira? Okay lang sitwasyon sang inyo sa ring sulok-sulok? May kalanon pa naman. Ang pagkatupa sang ulan sa mga hapon na laban-laban nga dala naman na sang LPA, low pressure area. Kung tani ang pagkatupa sang ulan makahatag manibintaha sa mga aksyon naton nga mga mangunguma para nga makabawi-bawi man ang ilang sining produkto. Humay, mais o kung nano man nga sahi sang pananom nga sarang makwartahan puruti ko na sobra-sobra naman nga ulan. Way naman sa nga untat nga pagtupa sang ulan, magkapalain man sa tanom kay maluo na. Ang iban apektado gid kag magkalalumos kon kaisa. Sa tiyon nga magbubo ang ulan, labanigid ko na dalman ang lugar. Kaibos sa ginatalauma. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hinovaya, dari kita sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa ating Pangulong Dinalan. Una kita sabahin sa nga balita lokal, ceremonial vaccination. 12 ka mga doctors kag nurses. Halin sa 4 ka mga hospital nga ginadumalahan sa ato sa gobyerno, among una ginturukan sa ceremonial vaccination paglansar sa nga COVID-19 vaccination sa mga hapon sa sila hospital Teresita L. Halandone Provincial Hospital, Negros Occidental sa ikaduwang panalgan. Ang pagturok sa nga bakuna gamit ang damlaglang nagamot ga Sinovac agin donar sa nga pungsod at China. Agin saksihan ini mga kaaksyon sa National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer kag Testing Czar si Secretary Vivenzo Dizon. Ano ang talalopandon nga ginpalayag ni Dizon sa isa nga mensahe kaina? Buwas o kon sa Sabado. May maabot naman din nga bakuna sa Bacolod kag Negros Occidental. Hindi Sinovac kundi bakuna nga AstraZeneca. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kay man kahapon hambal ni Dizon dito sa Iloilo, nag-abot na mga ka-aksyon ang 10,000 doses. 10,000 ka bilog nga bakuna AstraZeneca, tibag 10,000 mga kaaksyon. 10,000 man ka mga tao ang makabenepisyo sa nikon. Ubuson gid ni turok sa isa lang ka dose. Puruti tag 2 ka dose. Way pa ni mabaluan kung bala ubuson gid ning 10,000, pero hambal niya Dizon. Ubuson niya panagtag sa nagkadain-lain nga mga probinsya, syudad diri sa Bugos nga Western Visayas. Kay Bugos nga Western Visayas nga supply ni ining nga 10,000 ka doses sang AstraZeneca. Pila ang maabot diri sa Bacolod, pila ang maabot sa Negros Occidental.
Ambal ni Dizon, way kokbalo, sang kadamuon. Kay ara ang datos sa bahin sang regional nga talatapan. Basta ang sigurado lang hambal ni Dizon, buwas nga adlaw, kung hindi mag-aabot buwas nga adlaw, sa Sabado, may AstraZeneca na nga bakuna diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Aton man karon lawagon isa-isa. Ining 12 ka mga ang tawag sina sa ila ceremonial vaccinis. Mga ginturukan sa nga bakuna nga Dr. Kagadarses. Isama kita sa mga nagsaksi sa mga ka-aksyon. Sulong lamang nga hapon dito sa ikaduwa nga panalgan sa nga Silay Hospital. Lawagon ta. Ining mga nagpaturok sang bakuna sa ceremonial vaccination. Ano ba ang ibang sa nga balita? Resolution 101. Amo ni ang nagpakatol ulo, nagpakatol pinsar sa pila sa ka mga local government units akon na LGUs. Ining issue bala nga Resolution 101 sang National Interagency Task Force. Nga way na nag-obligar sa mga travelers, sa mga nagapauli sa ila sa probinsya, hindi na obligado nga magpakuha sang RT-PCR test, magpa-swab test, ag hindi naman obligado nga i-quarantine. Tidamo sang mga nagwangal mga ka-aksyon nga mga LGUs. Isa diri sa Negros Occidental ay man imbes ka nubo ang kanabaon sang kaso sang COVID-19 sumaka pasbong mga pila na subong mga 124 kung 134. Kung tari nag-58 na niligad nga bulan. Sumaka naman ay ang nagapadugang sa mga ka-aksyon among nag-inabot dari nga mga LSIs. Ang mga locally stranded individuals, mga na-stranded ini sila nga mga Negrosanon or Bacolodnon dito sa iban nga lugar. Inaningwaha man para nga makapauli sila sa nga lugar dari sa ato sa nga probinsya o kon syudad. Yambal ni Gov. Mayara ako sa executive order nga ipapanaog sa maabot nga Lunes, Marso 15, ang executive order ibutang da mga ka-aksyon ang pag-require sa mga nagainabot diri mga travelers dapat nag-present kamo sang RT-PCR negative results upon arrival antes magbiyahe. Bot silingon mga ka-aksyon kung ara ka sa Cebu, ara ka sa Manila, pakwa na kamo RT-PCR test kag dapat ang resulta negative within 72 hours. Imag 72 hours ipuntara 3 kadlaw. Dapat valid 3 kadlaw. Paglapaw na mga ka-aksyon sa 72 hours nga i-present mong resulta nga negative, hindi na pagbatunon. Ang waay sang i-presentar nga negative RT-PCR results, hindi pwede kasaka sa barko, hindi pwede kasakay sa aeroplano. Amo na mga ka-aksyon. Ang pagbalik, stricto na gid man na. Pruti ginapahanumdum, ginapabalo lang liwat sa ato sa nga gobyerno sa mga ka-aksyon ta nga plano magpuli diri sa Negros Occidental. Dugay-dugay pabati na ang aton sa nga interview sa kaya Governor Bong Lacson. Interview man naton sa kaya testing czar Secretary Vince Dizon. May reaksyon man dara mga ka-aksyon si Dizon sa sining nakagulumon kag medyo questionable nga Resolution 101 sang NIATF ti ambal ni Dizon. Ginapa-review namon na ang kaundan sang sinang Resolution 101 nga nagpakatol ulo sa pila ka mga LGUs. Araman kay ina si former Congressman Albi Benitez. May artista to kay Inaxo Oliver sa Silay Hospital. Bata ni Albi, artista na subong mo, di bla? Gagawa na sa teleserye. Ining laki, bla? Tutugin na. Oo. Sino ka nang upod na Action GM? Si Cardo? Alay na yan, oh. Kag! Sugiran da ka mo. Ato to ang presensya man ni abang lingkod party list Congressman Stephen Paduano. Di siyempre ara si Albi mo. Kag! Ang isa katalulupang doon. Ato to ang presensya ni former Mayor Monico Puentevilla. Kag! Sino pagid? Ato to ang presensya
sang businessman nga si Vladi Gonzales. Kag sino pagid? Why na? Kaya na silang tatlo ginatawag sa Oliver. Sa kilid si Monico, si Vladi kag si Karaps. Di ano karon kun ara to sila. Oh, nagsaksi man sila bonano man. Alas 4:56 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ara pagidibasa nga balita sa bahin sang local COVID-19 vaccination activity para sa mga medical workers sang 7 ka mga hospital sa Bacolod. Ginapaabot nga matapos na sini nga simana. Or damo ka pamangkot san oya pwede bakunahan ang mga ordinaryo nga tao. Muna ginapamangkot sang kalabanan. General public. San o posible nga sugdan ang hambal ni testing Czar Vince Dizon sa tunga-tunga nga bahin or sa second quarter sang subo nga tuig. Ang siling kita second quarter man apat man na ka-quarter ang isa ka tuig mo. Ti subong katapusan nga bulan ni sang first quarter. Ang second quarter amo na silang nagabugos ang April, May, June. Kaya hambal na Dizon ti dira na sa second quarter laban-laban. Nga umpisahan man ang pagturok sa bakuna sa mga original sa mga ordinaryo nga tao. Ikaw nga pamati dira, ako nga ari diri subong. Mga ordinaryo lang kita nga mga tao. Ang question mapabakuna o kung hindi. Why man kuno pilitay. Puro mo na malagi na muno ko base sa ulihi tagtonyo sikonyo pati napadapanyo. Ay base kung lumain ulo sang gobyerno i-require nila ang certificate of vaccination kung mag-process ka sa mga papeles sa gobyerno. Kung huwag kayo presentar, di ka makadto, pabakuna ka. Ina kung may bakuna, pangabilin limitado ba ang bakuna subong. Amo ni nga ang rason kung nga ang aging tagaan sang priority ang mga health workers, kaya man amo na sila ang may risgo, may arasang peligro, ay masami sila nga expose sa mga pasyente kag sa mga positibo gini na mga tao sa COVID-19. Tiabos-aboson gini mga health workers, mga ka-aksyon. Hining AstraZeneca ni para ni sa ordinaryo nga tao, hindi healthcare workers gapon iturok ni. Pero mga senior citizen, may mga edad-edad na nga healthcare workers, mga ka-aksyon. Timang silang kita healthcare workers, ara nag-obras sa hospital, damo-damo na sila, linibo na sila. Dali sa Negros Occidental. 4:59, amo ng oras. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, Malacanang ginambalan ang international groups nga tagan sang Tiansang Justice Department nga may imbestigahan ang pinatyanay sa Pilipinas. Gugay ng pinatyanay, bagulok mo ka butwa. Una sa balita, una sa aksyon. Mamo mas bakulod, blade. Kinbalik nilang grupo nga volunteers inang vrum-vrum, motor-motor, ay kuno makabulig tap na sang krimen nga pagpatay. Ang kriminal di maraya maniro kung kita ay magabantay. Bantayan makamuna sa kriminal. Why na kamo mo na pag-strike sang kriminal? Ano bagid PDP laban kinaduso si Presidente Duterte nga magpapili Vice President sa 2022. Daw mo man din sa Negros Occidental ba? Ang mayor, maus-os vice mayor, masaka naman mayor. Matawa wanayhan sa pagka-presidente kag vice-presidente. Duterte ang kandidato pagka-presidente, bata, ang vice president amay. Di anagadoso kay presidente Digong among isa ding partido nga PDP laban. Ba dapat vice president kuno ti sino ang kandidato pagka-presidente man. Samtang Parlade wala sang plano nga mag-resign bilang spokesman sang NTF, LCAC.
DILG mag-a-issue memorandum circular nga istrikto nga nagapatuman sang Uniform Travel Protocol. Amo ning ginlibugan ulo sa mga LGUs ni ang Uniform Travel Protocol. 5.6 magnitude nga linog tumayog sa Santa Cruz, Zambales, Subong nga hapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amayan to nga to sa ring mga pangulong didalan ang mga balita ngayon sa ring nabatian dolong sa aton sa kaaluan sang D3 Bayo. Ang D3 Bayo pinakabag-o garantisado ka epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. D3 Bayo. Ari ng patrol with Action Jan Diaz, Observation Report. Gaulan pa subong. Action Jan, please come in. Action maula na gid man nagaulan sa palibot sang surat sa Bacolod sa ning mga tunion o gali bakita nato atong kalangitan magulugal umon sa gyapon. Nalikom sa gyapon sang kadulo mga aton nga palibot sa surat sa Bacolod tubtob sa ning mga tunion action maro gali kiti salamat lang kita nga wala na nagasigi pang pagbunok sang madamol nga ulan kung ikumpara naton kay nasang udto tubtob mga pasado sa tres ang taknasiniman nga hapon mga ka-aksyon. Maramo ang iban nga mga motorista, mga pila ka mga pasero, may mo kay nga nagtineranay, kagula naggabiyahe, o kurabi nagpauli, ginpaulaw-ulaw na ang ulan para hindi man mabasa mga ka-aksyon. Suntod nga karamo sa mga pasero diri sa palibota sang downtown area, siniman nga hapon na binama ka-aksyon. Diri sa may dalan na rogata, nagaulat sa matipasahay nga salakyan nga may ruta man Dalagan Libertad. Lakip man para sa mga salakyan nga ruta Banago Libertad mga ka-aksyon. Tumakit ang ganan nato na along Edric sang dalan San Juan ko sa rin na patol karon ari ka mismo live na report karamo o kung ginutok lang ang mga pasahero nga jeepney damo pa may nagkarabilin nga mga pasahero galing keng salakyan do ka jutay na gidman lang no hindi ka sustener mga ka-aksyon sa karamo sa mga pasahero nga nagahulata sa masakyan sa niman nga hapon pero kung dalagan sang tropiko ang atong pagkabalan sa palibot sang sunod sang Bacolod ang dalan Araneta sa niman nga hapon makawig diri nga light to moderate ang sitwasyon kung tropiko ang paghambalan mabubugat nga tropiko eksperyensyahan sa mga motorista nga diri nagausoy sa area mga ka-aksyon sa dalan Rosario Araneta going diri sa area naman sang Hernais Araneta and then diretso lusot dito sa laing sang Alizares Araneta mga ka-aksyon. Mabubugat nga trapiko, may eksperyensya sa motorista bangod na ka-aksyon sa kanamuono kung volume sa masalakyan nga gikan diri sa downtown area kag ang direksyon pasun nga bahin sang syudad sang Bacolod. Ato nabiso sa mga sa motorista kung mga driver sa naga-monitor sa ning hapon may mga ka-aksyon makalabay diri man sa area sa Barangay 16 napalapos dito sa Mayulo mga ka-aksyon. Then pwede makamaganik ka diretso sa may Singkang bla daghan mo malabay diri sa may likod sang isa ka mall sa dalan Araneta nablas may lusot ka ba Barangay 35 may Taytay na dala siya napalabot sa Taytay go straight ka lang kadto ka dito sa may Bangga o kung na mo nang ambal nila likuan pakadto sa may Magsungay hindi ka magliko pa to paglabot mo dira mga ka-aksyon sa intersection point. Ang imo nimo left turn ka. Liko ka pa wala pabalik ka diri sa proper sa Barangay Singkang Airport in another left turn. Paglabot mo sa Dorotod dadala nila mga ka-aksyon na palibutan mo na sa mga establishmento komersyal. Kaya kung maliko ka pa wala, balik ikaw na sa idalom sang flyover sa may area sang Magsaysay, Araneta, mga ka-aksyon. At least, no, medyo malikawan mo ang trapiko sa bayan diri sa Rosario, Araneta, going Lizares, Araneta, mga ka-aksyon sa hapon. Ang dalan Lacson, nagkasopera sa malubugat nga trapiko, ang area sa Ramos Lacson, Bangudman, ang mga salakyan nga gikan norte padurog sur kaliko pa nasidlangan nga bahin sang Ramos Lacson, mga ka-aksyon. Medyo may kabudlayan, no, kagang kinanglanon nila nga maginainay sa pagbanayos ng salakyan ang mga driver abi kay isa Japon kalinya magkaaksyon ng ginapanugutan nga madabiyan sa mga motorista nga naglabay sinadra kay ongoing pa sa Japon ang curing period sa kayod nila no nga dalanon mga kaaksyon this alunhan may ginakutkot man dito nga panibago na naman nga pagsupuran nga pagkayos ang dalanon mga kaaksyon pero mayroon diri kay may na-assign nga mga traffic enforcers nagagana man ang traffic lights area sa Ramos Lacson bisan pa kung ang imo direksyon padurong ng sidlangan nga bahin sang syudad ang Banggalasal siniman nga po nagaganang traffic light yan organisado ang trapiko sa mga mismo nga lugar mga kaaksyon.
Pero kung paubos kita, baka diri sa may downtown area, paglabay sa patrol, diri sa area sa 18th Lacson Street, tubtob 11th Lacson Street, mga ka-aksyon, nagaginumon-gumon na masalat niyan. Ang problema, sinadrabi, ulabis ang traffic enforcer, gid nga dra nagatutok. Dahil mga traffic enforcer, dito gid manayagin pa standby sa mga intersection point. Kaya kung hindi mo pa ginawa matiniran, kaya hindi mo na matutukan ng mga intersection point, siguro ka kinamutot man ang sitwasyon sa traffic sa among nga lugar. Pero din yung experience natin from 8th Lacson Street, going Makaksyon, 11th Lacson Street, lungod gat wala sa may nagamando ko ng traffic ko, may ara mga dipasay nga salakyan, o kung bisan pa pribado nga salakyan, nga nagakross o kung nagaliko pa wala, nga sa wala ginapanagutan nga lugar. Kaya Makaksyon, hopefully, maging disiplinado pag ang aton nga mga driver, nga agad nga hindi magtugas sa mabulubugat nga trapiko kung pag-congest, pagpuntok sa mga salakyan, hindi magpasaway sa dalanon mga kaksyon. Adamo na gid ang nagasigahom nga kung tani may mo na nga mag-function o kung ma-install na be ang isa pa traffic lights kadra nila ipamta magkaksyon sa ginsangan sa North Capitol Road dalan Lacson kay dra ang area isama na sa ginahinan sa mulubugat sa trapiko ang pagsinubalik kay naga-cross lang may ara sa lakyan ngalin sa North naliko pa tuo makaksyon pakato diri Gatoslao may salakyan galing sa North Capitol Road another left turn pakato di Lacson North Lacson o tilingon no naga-cross ang mga salakyan kag kinanglan di nila magpundo anay para magaan ang ligwa ang iban nga mga salakyan mga makaksyon nga nakauna na sa ila. Pero hopefully ako na narada pang install isa na kapalibag o development diri man mismo sa may syudad sa nga Bacolod. Ang patrol nakato kita sa Bacolod City Government Center for personal transaction makaksyon na kalabay kita diri sa area mismo sa Burgos Circumferential Road. Dalin pa lang diri sa may Burgos Public Market na eksperyensya na magbulubugat nga trapiko dabi paglabay diri makaksyon sa may Burgos Lapesina. Nagagana ang traffic light galing kay siguro kadamo gid sa salakyan sa buong hapon makaksyon. Nagahining nga gawon ng iban, makapauli, makapangompra, makadto sa merkado, makabakal sa lulutuon, sulod-anon kag iban pa. Yan ang mga ka-aksyon, ang pulugat na ng traffic sa area sa Burgos, may makamasagapon, makapangita sa ibang nilulutsan. Kung gusto ninyong hindi ka mo maipit sa traffic ko, paglabot din mga ka-aksyon sa may Burgos, Lapesina, ang pinaka-tip natin yung mahatag, paglabot na palang diri sa Tubang, Burgos Public Market, pwede na ka mo kaliko pa wala, sa Dalan Hilado, left turn ka mo maka-aksyon, then paglabot diri sa may LN Agustin Drive o kung Dalan Malespina connection likod sa isa ka universidad ang iya dira makaksyon landmark kamo isa ka bangko kag isa dira ka laboratory services ang imo ni paglabot dira sa lugar right turn kamo straight lang na makaksyon tubtob kalabot kamo dito sa may Malaspina ang Malaspina nga area sakop na sa Barangay Villamonte diretso na ang dalan labot kamo sa may barangay hall ginakaya sa mga barangay hall. Then go straight na ka-aksyon kay para kalapos ka mo dra sa Baykilid sa Philippine Statistics Authority. Kung da ka mong area, pwede ka mo nakadiretso lusot or another option na ka-aksyon, paglabot nyo dari sa may barangay hall sa Villamonte, pwede ka mo kaliko pawala. Pagliko nyo pawala, dito ka mo paubos sa ilang covered court. Then from covered court na ka-aksyon, may bangga na dami biligyan ginatutubigan, Black Water Filling Station, right turn ka mo maka-aksyon. And then straight na napakatudig to Circumferential Road. Diversion road para sa mga motorista ang ilang direksyon pakadto Fortune Town, pagkadto Homesite, Monte Vista, Granada, kag tanan nga mga lugar sa nasibilan nga bahing sa syudad. Kaya pwede ka mo shortcut maka-aksyon para at least hindi ka mo tumatamaan sa traffic sa may Burgos Circumferential Road kag even diri sa area sang Burgos Lopesina. Sinasulin ko na mga ka-aksyon nagulugal umon ang panyampo sa Maributong Syudad atong kalangitan sa nga mga tariyon gani nagabalik na naman ang pagpanalit kay mga ka-aksyon. Atong gid pinakabiso sa tataran nga matag panamati ilabi na ko gabi na biyahe pa ikaw o kunara ka sa guwas yung puloyan hindi kay paglibig na proteksyonan ang kaugalingon magbitbit sang payo o na naman yung proteksyon para hindi mabasa sang ulan mga ka-aksyon. So far mo na ang pinakaroon sitwasyon kung dalagan sang trapiko tagang diri sa palibot man sa syudad sa Bacolod ang aton pagamalan sining hapon mga ka-aksyon. Sa totoo niya matag panamati, basta mo sining panyampo namin gid manhigop sa mainit na kape. Pero kung kape ang aton pagamalan, isa lang aton ginentorso sa inyo, mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kabalo ka mamaka-aksyon, basta yan kape ang aton pagamalan, dapat magpili kita sang kape, nga sigurado kita nga healthy kag hindi makahalit sa aton lawas. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, isa ni produkto nga nagagi sa pagpanalawsaw sa Estados Unidos. 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sa aton kolon, nagabulig man paaptik sang aton memorya. Una kayo na may kauson, Dr. Alfred's Green Coffee, daw pala lang, nagkapangape ka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action, Don Diaz, una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon na dyan. 11 minutos nakaligad sa tak ng alas 5.
Dalagid ni gali isang LPA, low pressure area. Ining na-experiensyahan naton nga pagtupa sa ulan diri sa Negros kag sunod sa Bacolod. Wa kita idea kon bala bilog nga Negros Occidental ni pagtupa sa ulan. Mayara sang mga apektado nga mga lugar ho hambal sa pag-asa ang Visayas, Mindanao, ang Bicol region, Marinduque kag ang Romblon. Hindi man ko lubaan ang pagtuba sa ulan sa mga kasarangan malanga. Hindi man na sila nga nagbukbuk gitudob la. Pero kaina sang nagapaulit may action na nani diri sa zona sa Bacolod. Nag-agi kami dira sa may area sang Aguinaldo. O dira sa may area sang Gatoslao. O may mga dalan gid kaina da nga sus ang tubig nagtaas-taas man gawa mo. Kung umugon mong tubig sa labot man sa imo sa ding tuhod, no? Tuhod man. Dara sa tubang sang barangay 3 Blaton, hindi ko magsala, no? May portion na nga dalman, dalom ang tubig. Kay ang tubig makaksyon kung sa mga tao pag sala-sala ni kung din malusot mo. Huwag nalutsan, siyempre taas ganang tubig. Dito yaan na dubuan, dito ganyan tubig makadto. Alas 5 sa Aksyon, Radio Philippines Standard Time sa ato sa ring pagpanubalik mga ka-aksyon. I-present natin ang resulta sa COVID-19 vaccination launching sa Silay Hospital subong nga hapon. Ang palayag sa testing czar nga si Secretary Vince Dizon. Standby, balik kita pagkatapos sini. Cellphone Plus Gold. Ako gali. Okay, dari kita sa mga nagabaritor sa ato sa nga live stream, aknalista Val Bukatan, good afternoon. Bebe Beligorio, Gregorio Yolo, watching kuni sa DSB upod sa family ko, thanks and God bless. Emily Alegarbes Nobles from Sitio Balongay, Moises Padilla, Sherilyn Oro Javier, good PM. Francisca Puso Maderaso, Hambalia High, hello money. Elizabeth Malakagamala, good afternoon, keep safe, God bless everyone and more power. Athea Kim Iriman, good afternoon. Manjobi Ardejo, Gilbert Buhawi, modern apelido yabo. Gilbert Buhawi, shout out kudabos. Alright, salamat Gilbert. Jerry Asiro Jr. Axomar, good PM, salamat. Soset Alunan from Hong Kong, abal ni Jerry Asiro Jr. Ti madula na karon ila negosyo nga swab test. Dondi Blanca, Nigota Dondi Blanca, gamonitor, Alunan, Suset, Alunan, okay. Si Alex R. Monteza, always present. Doji Adlaon, watching second platoon, Barangay Dulao, Bagos rin. Chris Vilma Trias, watching live sa East Home 3, Barangay Estefania. Joval Trinidad, Habalya, God bless always everyone. Number 1 AM station, Action Radio Bacolod. Chris Vilma Trias, habal ni Joval, monitor ko sa Kabankalan City. Jolie Meditano Patrimonio, good afternoon. Ang vaccine para sa ordinary nga tao, daw parehas para sa SAP, nga kon lapit ka sa luwag. Makabaton ka, poorest among the poor, kuno, Wyman, T.Y. Pedrinia Ironman, always gabanitor ang pamilya ko sa barangay Handobanan Zone 6, Pedrina family, Ereo family, especially sa amo sa ring Iloy, kami dalangga sang Zone 6, Mama Judith Ara Mansi, Lola Laura, Lola Mayang, salamat. Alex Fuentes, gabanitor, okay. Mary Joy Camilo, mayong hapon. Embong Diocampo, good afternoon. Gabanitor lang kami ni Pedrinia Ironman. Akon mga ka-team Black 3 Never Say Die sa Zone 6 Handomaran, salad ni Arthur Paderna alias Nonoy Compol, Ronald Salvarita alias Kukoy, James Abener nga 3-pointer sang Black 3, salamat. Angelito Morillo Canyal Jr., check attendance galia, Old Balara, Quezon City. Diding Antonila, no? Diding Antonilia, Ricodi sa may, dito na to, okay. Good PM lang da sa Bacolod from Valenzuela City.
Highlander Galum. Good PM, sir. Watching from Escalante City, Old Poblacion. Jose Manolito. Maulanon nga hapon, arila kabede sa La Castilla. Si Ricky Angel Arroyo, good PM, watching from Dumaguete City. Sa watch party, si Yvonne Boyser, good afternoon. Dan sharing, salamat Yvonne. Thank you. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? May mga alas 2 ang takna kainasang hapon mga kaaksyon, ginpatigayon ang ceremonial vaccination, ang COVID-19 vaccination launching sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital, Negros Occidental. Mayara sang 12 ka mga ceremonial vaccines. Amo na sila mga frontliners, mga medical frontliners nga turukan, bakunahan gamit ang Sinovac vaccines nga nag-aabot ligad sinimana diri sa Pilipinas. Panghatagan ang mga apila ka mga local government units. Ang Negros Occidental may 1,600 doses nga nabaton mga kaaksyon ara sa cold room sa nga Provincial Health Office. Pero ang 12 mga kaaksyon gindala kaina dito sa Silay Hospital. Kaya mo itong ginbakuna sining 12 ni. Sino ang mga ceremonial vaccines ang mga ginaturukan sa Sinovac vaccines. Dr. Mary Ann P. Maestral, ang Chief of Clinics. Dr. Glenn M. Rivera, Department of Internal Medicine Chairman. Dr. Francis Gabriel Riluta, Medical Specialist 2, Hospital Safety Committee Chairman. Dr. Genio Dominic Alojado, Medical Officer 3, Infection Control Committee Chairman. Dr. Jean Alojado, Medical Specialist 2, Department of Pediatrics. Maria Maricel Judith, Chief Nurse. Christine K. Nisser, Medical Technologist 1. Una sa balita, una sa aksyon. Ina sila halin sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital, Bosalingon dira sila nag-duty. May duha halin sa Cadiz District Hospital, Dr. Laarne Guanzon, Department of Internal Medicine Chairman. Randy Piasita, OIC, Chief Nurse. Si Toto Randy, amon isang nurse ni former Governor, the late Alfredo Marañon Jr., no? Si Randy Piasita. Duha man halin sa Lorenzo Zaico District Hospital, Dr. Jeff T. Castillon, Medical Officer 3, Internal Medicine. Denmark Huneto, Nurse 2, kag HAPO designate. Sa Valladolid District Hospital, may isa mga kaaksyon, Nurse 1, nga si Angelo Magalona. So, bali, 12 tanan. 12 tanan ang ginbakunahan sang Sinovac. May maabot nga dugang nga bakuna. Hindi Sinovac, AstraZeneca. Kundi magabot buwas sa Sabado, hambal ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer kag testing SAR nga si Secretary Fevenzo Dizon. Kay kahapon, may 10,000 doses sa AstraZeneca ang nagabot na dito sa Iloilo para na supply ina mga kaaksyon hambal di Dizon sa bugos nga Western Visayas. Timag 10,000 jutay na tunga-tungaon pa na kung sa mga isda pa at laduhon na sa kaya ba nagtag slice kaya ba nagtag sa nagalain-lain nga mga probinsya diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental ang Valdezon. Yes, may ara nga share
ang sunod kag Bacolod. Galing way pa sa ideya kung pila ka doses mga kaaksyon ay ang record ara sa regional nga talatapan. Basta may mag-aabot nga AstraZeneca vaccines diri sa aton buwas kundi buwas sa Sabado. Yari si Secretary Vince Dizon. Dumating na po yung AstraZeneca vaccines for Region 6, 10,000 doses arrived yesterday and they're now being distributed by the regional office. So, Negros should get them by tomorrow. Hindi ko pa po alam, but the regional office will know the exact numbers. But I instructed them through the orders of Secretary Galvez to already distribute the AstraZeneca immediately. Tomorrow or Saturday, mga ganon. I think they are arriving in Iloilo, so they will be brought here in the next 1 to 2 days. Healthcare workers pa rin po, but for AstraZeneca, the priority will be senior healthcare workers. For the first batch, everything is already here for 2 doses. So you already have all the doses you need for two doses in Region 6. How many yung sa Negros na Sinovac? Yes, because we're still distributing in other parts of the country. But when the supply arrives again late March, then we will send again. So you just keep on sending as they arrive. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So kung may mag-abot pagid nga dugang nga supply sa COVID-19 vaccine sa lens iban nga nasyon diri sa Pilipinas, sambal ni Dizon mga kaaksyon, hindi na papanugayon, sige dahi pang nagtagma na pang distribute na sa nagkanain nga mga LGUs. Ang Negros Occidental Bacolod mga kaaksyon may separado niya naging bakal halin sa AstraZeneca vaccines nga gasto ang pundo sa probinsya kag syudad. So ginapaabot ba na mga kaaksyon? Ang AstraZeneca nakahambal na rin ila sa ring main office nga nag-stop na sila mo sa paghimo sa nga bakuna. Ang pag-deliver na lang amo ng ila sa gina-asikaso. Ginasakuan subong. Ang acceptance sa mga tao plus bakuna, sa mensahe kay na ni Dizon mga kaaksyon, ang balya, ang bakuna subong kontra COVID-19, ano man nga brand, ano man nga sahi, safe ina, safe. Kag subong napiaran ni Dizon, kay before siya nagkanto sila City, dito sila halin sa bahin sang Iloilo. Ang acceptance tagtaas-taas gid man. Ang pag-convince sa mga tao nga magpabakuna, musulingon amat-amat na mo ang mga tao nga naghuo, nag-yes nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Sa ibang naghuo pero gusto nila mapili sang brand sang bakuna. Tila man na choice. Ila man na choice. AstraZeneca man, Sinovac man, kung Pfizer man nga nag-abot di, Moderna, may ara pagid. Iban pagid, may ara pa gani nga Sputnik V mo. Di ba na una-una niya gani ngalan nga Sputnik V sang sa AstraZeneca Sinovac ni. Ang Sputnik V, amo ning una gin mention tadi nga brand sang bakuna, di ba? Halin sa pungsod Russia o galing kay daway pa sang Sputnik V nga nasyon nga nakakuha sa saning sahi sang bakuna. Iban guro may ara prote. Way man gin palayag guro base kon ngalan nanto Sputnik V kuan na mo pelikula titulo sang pelikula pwede magani gang grupo sang gang sa prisuhan. Balikan naton magka-aksyon diri ang acceptance ambal ni Dizon nagsaka sa kagidman. Actually, we're hearing different. In fact, when we were in Iloilo today, in Panay Island, the acceptance is already very, very high. In fact, they need more. So meaning the demand is greater than the supply now. So we're very, very happy about that. And as we explained with the right facts and the right information coming from the experts, that all vaccines, regardless of brand, 100% protect people from severe disease and death. That is the most important. Then we will see acceptability and the confidence just keep on going up. Una sa balita, una sa aksyon. Ang iningabahin gindulong sa aton sa kalwan sang live
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon. Balikan taman ang mga gamanitor sa ato sa ding live stream. Okay, alright. Sige, dari kita. Si Rose Guevara, good afternoon. Salamat. Si Martin Aliling. Evelyn Di Pomoceno, Aksyon na Marlon, stay safe. Watching from Lower Bicotan, Taguig City. Idilaos, good afternoon. Nagsabar, gamanitor lang kami niya. Pedrenya Ironman, watch si mga kulitis ng mga kabataan sa Zone 6 Hadumanan. Aksyon Marlon, thank you mga kulit. Mga kulit ko na, kulitis. Tamyaw, salamat. Mariel, Ngirit, Popen, Bolpen, Charmel, si Caramel, Gabriela, Gabriela Putut, Inday Guapa, Kit Borikit, kag Prinsesa Hercules, God bless. Erwin D.B. Gonzalez, sa monitor ko day sa Mimaaw, Milo Huyat Tinabit. Good PM, Aksyon Marlon. Thank you. Thank you, good. Iba, balikan tayo way. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa aksyon! COVID-19 vaccination activity para sa mga medical workers sang pila ka mga ospital dis Bacolod kinapaabot nga matapos na sini nga semana. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Art. Tayo pa Action Art, mayang hapon please kabin. May nga fraksyon na Marlon ginapaabot karon ni Dr. Chris Sorongon na amo ni siya Deputy for Medical and Data Analysis dira sa Emergency and Operations Center na matapos na sining simana ang pag-roll out sa vaccine na gina-allocate sa syudad sa Bacolod. Amo ni siya ang ginpadala sa national government. Sunod rin kay Sorongon, kundi isang primero, duwalang ito ka mga hospital, amo ni sila ang may-ara sa allocation. No? Pero bangod nga ting iban nga mga medical workers sa Corazon Roxy, Pondiliman ng Memorial Regional Hospital, kag sumungman dira sa Riverside Medical Center, why man niya ang iban nagpapakuna mo, bangod nga di may-ara sila ginahulat, especially ang iban pang vaccine nga mag-apot sa uli. Amo ning reason na ang sobra sa allocation sa Bacolod City ang ginhatag ini sa iban pa nga mga hospital sa Bacolod. Now, sa pagkabilugan, may dito ka mga hospital na gina-expect within this week or ang pinaka-last nga ginalantaw din ni Solomon
maybe on Monday, amo na nang pinagalawig yun, na matapos o makompleto ang vaccination process. Now, kahapon, ang record sa Bacolod City, may ara na sila sa EOC. Sa report nga nagkuha, na 1,274 ka mga medical workers ang nabakunahan or percentage equivalent to 53%. Why pa na malakip ang karon yung adlaw nga sunod kay sulukon di padamo pa man ang magpapakuna nga gina-expect. Na sa pangkabilugan ang Sir Marlon, ang Bacolod City, sunod diri kay Dr. Solomon, may 2,360 nga kabilugan sa mga medical workers nga gina-expect magkumpleto sa pagpapakuna sa first rollout sa Sinovac vaccine nga gin-donate sa pungsod China. Yari ang parehag ni Dr. Chris Sorumon sa atong interview. Hopefully by Friday or the most Saturday matapos na kita. So we're expecting that everybody will finish by Sunday, most Sunday next week. Sa 6,300 doses na nagabot, 4,700 ang na-allocate sa siyudad sa Bacolod ng mga ospital. Kaya sa 4,700 gana, 2,350 sa healthcare workers sa matagan ta. Ang sub na natin 1,600 upon the instructions sa regional office sa DOH6 in turnover natin sa province of Negros Occidental. So as of yesterday, combined sa atong Pitpoc Hospital, no, may ara na kita total na nabakunahan na 1,274. So ara na to sa 53% sang expected natin magbakunahan based sa 2,000. Ni Dr. Chris Romon ang DPP Medical Data Analysis na iya sa Emergency Operations Center sa Bacolod City. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo Aksyon Facebook una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon Art, las 5:43. Kadamo man nga kadamo ang mga NBA players nga nagakapos sa patapikan sa COVID-19 mga ka-aksyon. Ang COVID-19 dito sa Estados Unidos sa nagyapon niya, no? Pero isang Estados Unidos sa may pinakadamo ginigo, di ba? Ay pinakadamo man patay. Way man ginapalayag mag-action ang alan nga kung nasino ang nagapositibo. Pero may panibag-o naman nga duha mga ka-action ka NBA players. So. Positive, may 465 ka mga players. Ang ginakuhaan sa test mga ka-action gin swab test sa umpisa Marso 3. Di natapos damlag lang ang All-Star Game. Diba tarantaran nga mga maayo nga humalampang sa NBA, tarantaran nga maayo nga humalampang basketball players sa kalibutan mag-action na pili, tunga sa duwa ka team ka nag-enkwentro-hanay. No, exhibition game naman lang na, no? Si Stephen Curry gani mag-action ka tira 3 ka piyong mata counted pa. Si Lillard na may gatira sa Oliver half court mo counted pa yan. Oh, tira sa half court sa linya sang half court na sa tunga, tira sa counted. Akin mo nag-updanay si LeBron James, si Stephen Curry nag-updanay sa isa lang ka team. Ang duha na ka mga may issue maka-action angot sa contact tracing. Contact tracing sila mo. Naka-close contact sila sang barbero. Barbero nga nag-positive sa COVID-19. Close contact ining duha ho. Si Joel Embiid. Kag si Ben Simmons sang Philadelphia 76ers. Close contact sila nga duha. Gindubulian sila anay nga maghampang. Test sila mag-action. Nagpagunting sila guro na may sakbalong barbero nila positive. Duha ini ka mga star players ang 76ers mo. Kinakudako nga kabadon mag-action. Mayo pagdaan sa bong record sa 76ers. 24 kadaog 12 lang ang pierde nila. Umamo sila sa Brooklyn Nets. 24-13 ang Brooklyn Nets mo. Pila malang nagkahampang siguro. Kasi kung makabalik man sigida si Simmons ag si Embiid.
rebounder dan si Britney. Ikalima siya sa pinakamaayong mag-rebound na player sa NBA. Alas 5:46 oy sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamigid na rekomendar ang panyawan na capsule with mangosteen. Hindi magpaulay si iba na milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato na minisa ang manunggal, masolusyonan gid ang inyo sa nga problema. Damo na ni sa mga nagpapatuod, damo na sa muno sa aton. Sila nga epektibo gid, naghatag alibyo gid sila sa nga lawas ang panyawan na capsule with mangosteen. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon... Okay, sa tukang sa nga pag-analisa. Sa gamanitor sa ato sa live stream. Didain Jonah. May bagyo dari sa amon, 100 km per hour ang hangin pero atlas wala ulan. Okay. Alex Montes sa Tamyaw Family Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, madamo salamat. Belen Salaw, good afternoon. Primo de la Cruz, What's Action Radio from Jeddah, KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Si Angelito Morillo Canyal Jr., aliog lang ko grit da gali sa ako sa Pinalang Iloy. Sala Carlota si Morit Canyal, kag sa tanan nga mga partido, salamat from Angelito Morillo Canyal Jr. Jocelyn Libon Espojo, mayong hapon. Rosalina Arellano Espadero, good PM. Rose Soyo, grit sa Soyo family, maaw kag sa ako sa Pinalang nga ugangan. Rebecca Soyo, kag sa akon mga anak Angelica, John Paul, Carmela, sa akon bana, Utay, salamat gid, God bless radio. Lain pa nga ngalan sa radyo ang na-type ni ni Inday Rose Soyo. Thank you. Action Radio Bacolod. Alex Montesa, salamat. Okay. Si Rose Soyo, watching Bacolod Hambalya. Okay. Action Radio Inday Rose, sige, salamat gid, salamat. Thank you. Certified world-class. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil Alas 5:51, balikan tara ang atos sa nga patrol. Detalye sa balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please kami. Personal action mga gindulong sa mga opisyalis ng barangay Mansilingan, kapila kamatiglawas gikan sa lokal nga gobyerno, sungsurod sa Bacolod kag Department of Social Services and Development kung DSSD, ining cheque nga nagaunod sang 100,000 pesos action mar, ang ginhatag nila sa isa ka centenarian da mismo sa area sa Purok JJ Gonzaga, Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Sunod kay purong barangay Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Actually, 102 years old na ining si Mr. Leonardo Orquela. Mr. Leonardo Orquela, 102 years old sa Action Mar, pero subong ilang nabaton ining 100,000 pesos na financial aid gikan sa gobyerno sa Bacolod, bangod nga nadugayan sa pagproseso ang iyas nga mga himata sang mga dokumento Action Mar para ma-qualify kag ma-confirm o ma-verify abi nga siya isa gid ka centenarian. Kaya kinanglanon pa sa pila ka mga nagkaigo nga dokumento nga ipasa dito sa natungdan nga ahensya sa gobyerno diri sa Bacolod para mga beneficiary sila sa mismo nga Grant Action Mar. So pagpatag diri ni Pico, wala niya ginpadugayan ang paghatag sang 100,000 pesos nga financial aid, pero ang natabo nadugayan lang gid sa pag-comply sa requirements. Kay dito pa ng iba nila naging kuha sa mursa ang mga birth certificate, ibang pagit nga nagkakaigo nga dokumento para lamang makapamatuod na 102 years old na ining si Orquela Action Marlon. So kahapon, upod man to dito sa nagdulong sa Barangay Kapitan Boy Pico, si Barangay Kagawad Monsing Torres, Kagawad Tommy Inventor sang Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Ang bagdirigan ni Pico, tumanang kalipay nga nabatsagan sa centenarian nga nakabaton sang check action mar. Wala labot sa check kalakip man dito nga ginatag sa iya centenarian ining sulat gikan kay Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Yari si Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan sa tanang interview. Okay. Bali, ano man sa nag-shop ng subong nilang ginaswa ang Killing Awards, pero kung taon, over 100 years old na sa, no? 100 years old sa kay, isang kawan na years old sa kay, pag nag-shop na sa mga document, nagkakatuod na secretariat niya. Okay. Process na sa iyamat, sa mga siya sa isinad ng ako magsasadik niya. Kaya wala sila minsan document, no? So, pala nakatot sila mga sa kaya pre-HSS, minsan hindi ka nakabatsik. Nagkumpod ka makakuha siya sa certificate mo sa mga kaya, no? Kasi sila nakakumpay sila kung makakalang yung mga document sa kaya, no? Kapag kasi sila Action Mar batian si Barangay Kapitan Boy Pico sang Barangay Mansilingan. Karon sa pila ka man sa Public Affairs Program sa Action Radio una natong ikuan sang pagpahayag ang si Kapitan Pico bilang ang Barangay Mansilingan ang pinakadako sabi in terms of population nga barangay sa syudad sang Bacolod. Ato maging kamusta ang pinakuli nila diri nga survey o sabi sa publiko dira may kang tanan sining COVID-19 vaccine Action Mar
karon din panindugan sa barangay. Sila nagapiparal ka may SIMEX sila kan may patigay nga sa simultaneous SIMEX sa masunod nga semana may kang tanan siling pagpatuman abi sa ginatog naton nga vaccination rollout diri man mismo sa may sulad sang Bacolod. Sa totalan ng mga ka-aksyon sa mga panahon, basta mo siling panyempo, tigong kaisa, dapat kinaton naton tipigan ato mismo, ngay kang lawas nato mismo nga panit ang mga ka-aksyon. Mga kababinan ka latinan ka gatuha-tunga, kung problema bala sa panit, sisiw lang ang inyo palaligban. Kung gusto ninyo gilayon nga maghami isang sa Batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa dugang pag-acknowledge sa mga nagabalitor sa live stream, Jose Bongcal Torilla, thank you. Andy Salo Dares, good day sa balon, monitor lang kami sa barangay MH Del Pilar, sa Pontevedra. Abang ni Alex Monteza, si Togemo di kasunod. Round out kada. Dola po do. Sige. Action reports after edition magabalik buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Iban nga balita way taba labutan tutok sa Action Farming Line. Alas 7 tubdo alas 9 with Action Brian Morden. Ako naman Action na Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,